Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Posible nga mapanubuan na sang 3 pesos ang bili sa kuryente. Inisunod siya kay Bacolod Mayor Albi Benitez kung tigayon nga direkta makakuha sang supply gikan sa mga power producing utilities. Sa karon nakakontrata sang supply gikan sa mga nagagamit sang coal kag tuman kamahal sini karon suno sa kay Benitez. Ang ginalang taon nila, ang mga tigayon makabiya diri kag tigaylo maggamit sa renewable energy. Mas manginbentaha labi na nga wala pa sang VAT ini. Miyerkules sa nagsakdag ang syudad sa Bacolod kaupod ng probinsya sa Negros Occidental sa Energy Summit nga gitabungan sa mga tiglawas ang electric cooperatives kag Negros-based power projects. Gintalakay ang isyu angot sa bilis ang kuryente kag mapangitaan sa pamaagi para mas mapabarato ang generation cost sa probinsya kag syudad. Sunod sa kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson, kabahin sa mga plano sa palaabuton amo ang pagtukod sang joint venture sa tunga sa mga LGU kag sa mga power suppliers labi na ang renewable energy para direkta nga negotiate sa mga electric cooperatives. Sunod sa kay Lacson, isa lamang ini sa mga ginalantaw nga pamaagi. Sunod naman sa kay Benitez, ang pinakaunang tikang amo ang pagtipo nila kag malantaw ang mga pamaagi para ma-reduce ang bill sa kuryente kag paano mapauntat ang power interruption. Ang mga daan nga mga power lines sa Sineco ang dapat maislan. Sunod sa alkalde, kinahanglan nga mag-lobby sa Energy Regulation Commission para maaprubahan ang ilang capital expenditure. Sunod sa alkalde, siya kag si Lacson ang mag-issue sang separado nga executive order nga mag-convene sang Energy Council. Generation cost is 10 pesos something on average. Yeah. So where did the 3 pesos go? If we can directly get from the power producing utilities in the island or in Negros, it should be 3 pesos lower. Our contracts are mostly with coal, and coal has more than doubled in price. So if we can get away from coal, we access the renewable supply sa island, we will reduce at least 3 pesos because aside from the reduction of the generation cost, there is no VAT sa renewable energy. Well, the future plan is to have a joint venture between the LGUs and the power suppliers, no? Specifically mga renewable. No? So, because we learned that if it's a joint venture between the LGU and the power suppliers, we can directly negotiate with the electric co-ops. Wala na bidding. So, we have to see the numbers, how much it will cost, especially the local government units, no, in this joint venture.